komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakahuling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Ika-28 na sa bulan sang Setyembre tuig 2020. Duha na gid lamang kaadlaw ang nabilin before pa man mag-end ang 20 o ang bulan sang Setyembre kag takboy na kita sa palabuton nga Huwebes sa bulan sang Oktubre. Nagahilapit pero malaka mo pa makita sadto amuning mga binulan ho bulan sa Setyembre kada mo na sa mga Christmas lights nga makita nato nagayaro igpat lang sa mga puluyan kag mabatian mo na ang mga Christmas song but subong siniyang tiyempo daw marulaka-laka 88 dias na lang nabilin kag Christmas Day na kag 95 dias ang nabilin before pa man mag-end ang 2020 kag magasulod na si year of 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan kabayon tanga okslang ang aton sining mga kaaksyon sa sining udto sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Saway pa magka-timo-timo sang palanyagahon, pagtimo-timo na para siguradong sigurado sa sining mga inuras, magkahunay-hunay na ang halos kalabanan naton nga mga kaaksyon. Magainop na kita sa kinandan po ang mga report sa aton sining mga action reporters, kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal, gikan sa news center sa Aksyon o Radyo Bacolod, plus ang iban pa nga mga balita kag issues nga pagadalon ta diri sa inyo sining palatuntunan.
Kamusta nga ton sini nga mga kaaksyon sa mga kabaranggayan kag kapurukan diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kalakip man mga kaaksyon sa aton sini nga mga kaaksyon dira sa oriental side kag tubtob sa malabutan sa aton sini nga waragwag sa sining mga inoras. Mag-ainop na kita mga kaaksyon at tubtob kita sa tagnalauna 15 sa pagdulong sa mga balita nga inyo dapat isayran samtang nga nagapahunay-hunay ang halos kalabanan. Pero Monday daw masako-sako gawang aton sini nga mga kaaksyon, ilabi na sa may mga car. No? Kay makita naton subong mga private nga mga salakyan, may mga nagabiyahe man pero for kuan ina sa mga kaaksyon ta nga trabaho kag iban pa mga kaaksyon. Sige, sa kinanda na ko ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB sa Kapitolyo Provincial? Mangin kaupod ta si Aksyon Marlon Hinubia. Ini may kang tanan sa bangod sa kadamuon sang kaso sang COVID-19 sa ikatatlong nga distrito 24/7 nga Emergency Operations Center ginbuksan subong nga adlaw. Kag balita naman sa Bacolod City Government Center, balita ni Aksyon Dale Salazar, Executive Assistant Pinida, nagklaro nga pwede sa gihapon ang mga market vendors nga magbaligya pagkatapos ang fold o controlled swab testing hiwaton. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, hinablos nga nagbuno sa tiyo nga napatay pasakan gid kaso sang iya pamilya. Suspect padayon nga ginabulong man sa ospital matapos nga ginbuno niya sini ang iya kaugalingon. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni Aksyon Brian Morden, pagpatay sa isa ka persona sa banwa sang Calatrava, may kaso nga ginapangatubang kag si Palay. May yara na sang suspect ang kapulisan sa pagpatay sa sining isa ka gwardiya. Sa balita sa special assignment, balita ni Aksyon Artay Hupon, LTO Bacolod, nag-overtime sa ila trabaho. Tinalikdan nga Sabado agud nga akomodahon ng 2,000 ka mga backlog nga vehicle registration. Ginpatuman nga no penalty policy, tubtob na lamang gihapon sa Setyembre 30. Sa balita naman sa patrol, balita ni Aksyon Alvin Graba, sitwasyon sa mga borders. Karon dugay-dugay aton hibaloon plasining BGMP sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental naka-record sang 59 ka mga positibo sang kaso sang COVID-19. 59 bini ka mga PDLs ang jail guard staff pilaya. Amoning dapat hibaloon karon dugay-dugay kay Aksyon Alvin Graba. Samtang sa mga balita out of town naman mga kaaksyon sa syudad sang San Carlos, igabalita ni Aksyon Stephen Presquito, 12 ka mga panimalay sa Barangay 5 sa among syudad gin-lockdown matapos magpositibo sa COVID-19 ang 6 pa ka mga miyembro sang isa ka pamilya. Sa syudad naman sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, 57 anyos nga lalaki nga nagapangatubang sang kaso murder, arestado matapos ginserve ang warrant of arrest. Sa balita sa Central Negros area, including ang Bago City,
48 anyos nga lalaki gindakop paagi sa warrant of arrest sang mga kapulisan sang syudad sang Bago sa kasong qualified theft. Sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon na Dorel Cabato, Vice President Leni Robredo, wala sang may nakita nga rason agad nga ipaiway ang 2022 elections. Kag presyo sang petrolyo magataas subong nga simana ho. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli. Mga detalye sa aton sirigin pang headlines, mabatian sa dili lamang madugay, mahina ang kalaban. But before sina sa mga kaaksyon ta, gina-acknowledge na ang inyo sining nga mga mensahe nga ginpadala, pero jutay lang ha, ayo lang sa mga Facebook lovers ta, nga yara nakapamati sa aton sining Facebook Live sa Aksyon Radyo Bacolod. Plus sa aton sining website sa www.aksyoradyobacolod.com.ph. Kag sa mga YouTubers, mga kaaksyon, pwede man magkapamati na kag magkapadala sa inyo sa inyong mga mensahe. I-type lang sa inyong YouTube pages ang Aksyon Radyo Bacolod. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon ha. Standby yan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Ihibaloon ta ng mga reports dugay-dugay sa aton sining mga action reporters pagkatapos lang sila. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon ha, kay manamyaw tanay sa aton sining mga kaaksyon, mga kasilingan ta, no? May lang nga pamati sa mga kaaksyon ta dira sa kay Bia Jonathan, may lang nga monitor, no? Kay Rose Guevara, good morning lang, kag sa mga kaaksyon ta, kag iban pa nga mga daligid lang nga kung din siya malakip ni. Ari kay Rina Naloro, may lang nga pagpamatid sa Sitio Kabungbungan, Barangay Sagang, La Castillana, kay Kagawad Imbongjo Campo sa Barangay Maaw, kay Ana Marie Tahan Padilla. May lang nga pag-monitor, no? And sa kay Mary Hope Salomon Gangoso, good noon, idol. I'm watching now from Binalbagan. Okay. As lang ko pwede ka nakabiyahe pa Manila. Thanks God and God bless. Daway pa. I-check lang ninyo dira anay sa inyo nga mga LGUs nga naka-concern, no? Kung kay ting pag-insindi ta daw mga LSI kag mga OFWs ang priority pass of this time, no? Kay Madam Virginia San Antonio Olpinda, may lang pag-monitor dira sa Silin Homes, Barangay Estefaria. Thank you so much, good Madam Virginia San Antonio Olpenda. And kay King Kini, Generous Eleuterio, duwan na lang kaadlaw, wala pa kami katilaw, ayuda, miski bugas na lang. Amo ginang subo Generous Eleuterio. Kay Joe Pasigna, may lang pag-monitor dra sa Purok Paho, Barangay Handumanan, no? Joe Pasigna. Kay Loselin Quiring Villa Abrel ini Abrelie, mayong udto sir tan-aw kundi sa imong live karon. Thank you so much Loselin. Trek sa Bosillo, kanfer ka gobyerno kay pwede kagwa private car, kamiya wala sa lakyan, patay sa gutom, hindi kabakal pagkaon. Amo nang kinalain kung may private car kamo, kagsang sa wala. Sa mga
Kaksyon to may gabiyahe man motorsiklo bisan paano. Maka kuan gid guro pagkaon man Hindi man silinggid nga kuan gid totally nga hindi kagid kagwa. Tomas Bronyola may lang nga pag-monitor no kay Madam Elizabeth Malaka Gamala. Thank you so much gid kag sa Malaka family. Likewise to Rivera Kagamala family sang barangay Nayawan Kawayan no. Kay Gelen Romero may lang nga pag-monitor diri ko sa Binalbagan Gatanaw FB Live sa imo sir. Thank you so much Gilin Romero. Kay Ana Marie Tan Padilla. Thank you so much gid no. Kay JR Mainit Rihon. Monitor from my temporary place. Sa din ang temporary place mo, JR Mainit Rion. Helen West na, may lang ang pag-monitor. Rose Guevara, may lang ang pagpamati sa Energy Funds Club watching from Alabang, Muntinlupa. Thank you so much, Gid. Rose Guevara. Kay Maria Cecilia Pabon Jimenez, may lang ang pag-monitor, no? Toto Aldrin Limaco sa Ninas Rose sa shopping may lang pagpamati Toto Aldrin Limaco gagay Mrs. Yadra kay Erwin good noon lang ko dia sa Maaw kay Erwin no? And John Ray Radok may lang pag-monitor dra sa La Castellana kag kay Valencia Kenneth good morning lang kay Bia Jonathan thank you so much sir. Sige, first batch lang ina sa mga ginpangtamyaw ta karon naman ang iban mahina ang kalaban. Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanan tuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balik Ikanaton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:49 aton oras diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Sige sa iluhan tanang mga balita sa News Center sa diri ginamang madugay. But sa mga ka-aksyon ta diri kita na para siguradong sigurado pagsik ang aton sininga
Aksyon mo Radyo Philippine Standard Time, las 11:51 na nga tunoras. Katuan tanay nga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Dorel Cabato. Ini may kagtanan sa palayag ni Vice President Leni Robredo. Wala sang may nakitang rason agod nga ipaiway ang 2022 elections, no? Presyo sang petrolyo magataas man subong nga simana ho. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown na sa mga balita gikan sa News Center. We have Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, may udto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Wala sang may nakit-an nga rason si Vice President Leni Robredo nga ipaiway ang Mayo 2022 nga eleksyon. Ini ang ginpahayag sa nga Vice Presidente sa hirit ni Pampanga Congressman Mikey Arroyo nga ipaiway ang eleksyon bawod sa paandam sang COVID-19. Suro kay Robredo kung nasarangan sang gobyerno gani kuno nga buksan sa publiko ang Manila Bay White Sand Beach, mas wala sang rason para hindi dayunon ang eleksyon sa 2022. Kag dugang pa sa nga Vice Presidente nga nagakadapat lamang nga dayunon ang eleksyon agud hatagan man sa nga poder kag kinamatarong ang mga botante nga makapili sang masunod nga leader sa pungsod Pilipinas. Samtang may angot sa gyapon sa sining election 2022, ginakonsiderar man sa nga Commission on Elections o na COMELEC ang postal voting o kon mail-in voting para sa mga senior citizens kag person with disability o kon PWD sa maabot nga 2022 nga eleksyon sa tunga sa nga COVID-19 na pandemic. Suno kay COMELEC spokesperson James Jimenez, ginagamit lang sa overseas voting ang nasambit nga procedure kag magluwas sini gina-develop man sa COMELEC ang expanded alternative modes of voting pareho sa nga online voting. Apang ang ini nga procedure ang padayon sa Japon nga ginatun-an sa nga COMELEC. Sa piyaksang posibilidad nga hindi pa matapos ang pandemic sa 2022, ginpabutyag ni Jimenez nga wala man siya sa manakita nga rason o kung ang COMELEC agod hindi padayonon ang eleksyon. Samtang sa iban nga balita nasyonal, bad news ini sa mga motorista, especially nagagamit sa nga gasolina. Atensyon sa imong car. Yes, Action Rex. Kay man, ang pagsaka Action Rex, yara sa 15 tubtob 25 centimos ang isaka sa gasolina. Bisan gamay-gamay lang Sa kerosene naman, 40 to 50 cents or 40 to 50 centimos ang itaas naman sa gas. Pero ang diesel Action Rex, posible wala sang paghulag. May lang mga diesel nga mga salakyan para sa imo Action Rex, no? Mayo gina Action Rex. Mayo gina mo na pilian nga salakyan. Ano lang diesel na? Ang diesel bala. Ay kalay. Kaya ang gasolina kabay may unleaded, may premium na imo ya diesel. Magluwas nga medyo buro barato. Wala pa gid sa may pagsaka. Sana all. Kaya karon nga Action Rex iga-announce ang mga kompanya sang langis ang kung sino magapasaka kag ang ilang price hike gid Action Rex. Kilain-lain man imong kada kompanya hindi man gid pala rehos tanan. Kag update sa world record sining COVID-19 sa karon ang cases yara na sa 33,304,668. Ang nagkalamatay naglambot na gid subong sa milyon man matapos nga na record na ang 1,02,389 ka death toll. Ang naka-recover naman 24,634,305. Sa Pilipinas, sa pinaka-latest kahapon nga adlaw, September 27, 2020, ang cases naton dere 304,226 na, kag ang nagkalamatay 5,344. Ang naka-recover naman 252,510. Diri sa probinsya sa Negros Occidental,
pinaka-latest man nga record sa kahapon nga adlaw, September 27, 2020, may 66 ka mga new cases or 66 ka mga bag-o nga kaso nga nagresulta na sa 3,063. Pero may 135 naman ka mga new recoveries. Kag 3 ka mga dugang nga nagkalamatay kahapon sa Negros Occidental. Sa Bacolod, 117 o 117 ka mga bag-o nga kaso na record kahapon nga nagdala na sa 3,883 ka mga kaso diri sa Bacolod. Napulo naman ang naka-recover kahapon kag wala sa record niya napatay. Sa bugos nga Western Visayas ang cases 10,972 na matapos may 214 ka mga new cases na record kahapon kag ang mga aktibo nga kaso sa Western Visayas yara sa 3,000 or 3,961. Ang naka-recover naman yara na sa 6,879 matapos nga may 196 ka mga new recoveries na record kahapon nga adlaw kag ang nagkalamatay nga pabilin sa 222 matapos mga may wala sang may record nga napatay sa Western Visayas kahapon nga adlaw. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Action Dorel Cabato. Siling ni paring Romo Pasaporte, regards lang kuno kay Action Eden Abuso. Si Action Dorel tong nag-report Sige, Action no Radio, Philippine Standard Time, las 11:58 at oras 11:58 na mga ka-aksyon. Gina-check taning isa ka police station diri sa probinsya. Sining reported nga ginlutang, no? Karon dugay-dugay base mangin positibo na kag yara ng information sa mga kapulisan ta hatagan ta na dugay-dugay no sang igtalopangod mga kaaksyon. May mga pila ka kwandreho ang sukot kuno sang tricycle ta magid ka mahal tuod no. Halin lang gani sa country homes to Lopez S daw 100 blamo daw wala ga plarihas ang sukot. Ayo, ti wala pa galing sang LTO nga nagagiho sa sining kampanya batok sa sining pagpanukot nga daw pinagusto lang, no? Galing kay ako parko no mo. Ayo, si Action Alvin Graba, hibaloon tanay sa report sang patrol. Ini may kangtanan sa sitwasyon sang palibot sang syudad sa Bacolod kag BGMP sa Bacolod kag Negros Occidental ho naka-record sang 59 ka positibo nga kaso sang COVID-19. Ato na hibaloon antes ang kung may detalye ng police station sang isa ka reported shooting incident tatagan tanig talupangod sa dili ginamang madugay. Yari ang countdown sang report ni Action Alvin Graba sa patrol. Action Alvin. Nawala pa si Action Alvin. Din siya magi sa piyaksa siguro nga linya. Sige, daligid lang ha. Action Alvin Graba, balita gikan sa patrol. Kay hibaloon tanay sitwasyon sang palibot sang syudad sa Bacolod kag sa sining kaso sa BGMP. Doon nagdamong kaso sa BGMP. Hibaloon tabi sa kay Action Alvin Graba sa balita. Action Alvin. Action Rex, mainit nga ugto dire sa area sa Hill Beach, Burgos, Dampi, nga inner check-up point action Rex in relation ini sa aton sining mga kapulisan nga padayon sa gihapon nga nagbantay no sa mga border o inner check-up point din isa diri sa mga ginagantaw nila sa area sa Hill Beach, Burgos, barangay Villamonte, diri sa siyudad sa Bacolod, sa may kuha nakita dampi action na Rex, no? East portion on the partman sang check-up point sa idanong gyapon sa Bacolod City Police Office nga ang style karon sa ato sila mga kapulisan na medyo para hindi man mag
kuan bala hindi mag-cause ang traffic dayo pa lang signal na sila sang square Action Rex dumdumon mo tong pare sa imo dayo ka pa lang senyas na sila Nga, no? sang pass o kung travel pass o kung ID kaga iban pa ang mga sasakyan subong Ito daw gina-allowed naman nila ang mga travel pass ko, no? yes, Action Rex travel pass pero base man sila sa kuan Coding sa gyapon. oo, at an even number scheme. Pero daw, iban daw ay man lang kuno, galusot man lang. Galusot lang man, oo. Galusot lang man Action Rex. Oh. Kung ang, in fact, ilang ka mga quantity Action Rex, hindi yung bantayan, mga salakyan halin sa babaw. Halin Granada, bla, Alangilan, kaga iban pa, nga diri man nagalabay sa area sang sa area mismo sang Helvetia, no? And diriya, subong sini Action Rex nga atubang Di nakita ka mo gani dampe? sa may Helvetia, Burgos, sa may Bangga, Lima, bla. Oo. Oo, diriya dampi Action Rex. Kag ang ibang diri medyo laba lang jutay ang mga salakyan pasaka o pataklan sa area sang Granada, kag area naman sang Alangilan kay may mga tracking mandiri ang ibang diriyan nagapauli matapos nga nagapamalaklon ang ining connection Rex ang ining check-up point o inner check-up point ang ginaman mandiri ni Police Chief Master Sergeant Montoya, no? I don't know kung ano ni siya ni Demi Montoya. Gapa initgid man si Sir mo mangistorbo lang kita makadali kay Sir Montoya kag kamusta hunta, no? So far, Sir, live kasubong sa Action Radio Bacolod. Kamusta Sir ang sitwasyon diri sa imong AOR subong Sir? So far Sir, ang flow ng traffic ko okay man. Tapos ang tao subong kasi hindi naman sila sinira noon, no? Ang nag-aagi sa aton, nag-aatag ng ilang quarantine pass. Same time, observe din nato ng number coding. Tapos ang mga nag-lubra, siyempre, napangitaan din nato sa ID at sa ilang certificate of employment. Kung mga isyante man sila, napangitaan nato sa puting papers like BTI, business permit, no, para nga isa natin sila. At the same time, yung mga libre sakay, napangitaan din natin sila sa home quarantine pass. Or ila ID, kasi karon ko na wala man lang purpose ang ilang pagkakatuan ba, sir? Okay na sir, kung essential sila, dapat may mga ID sila nga kundi sila daw ba? Yes, sir. Essential dapat, pero nga, itong nga ginawa, no, ginapasugtan nga magsulod sa kuhan sa downtown area. So far, sir, ano ang mga pinaka-busy nga oras diri sa inyong area, sir? So far, sir, ang pinaka-busy nga oras, sir, alas 7 sa aga, sa alas 8, tapos alas 11 sa aga, and then alas 4 sa hapon, sir, amo nang pinaka-busy, medyo ang traffic nato, no, medyo, bumper to bumper nila, sir. Iya kung hapon niya, sir, pataklad na niya, going Granada area, sa Alangilan? Yes, sir, going na sir, Alangilan, sa Granada area, sir. Sir, may mga na-encounter ka mo mga problema in relation sa inyo sining area of responsibility, sir? So far, sir, may aragid man nga medyo tulutigas ang pero at the same time, nadalaman natin sa explikasyon sila. Pasensya kita nga doon nila subong, no? Siyempre, naka-intindi man kita sa tao na nagagawa sila sa pangita sa ilang apalangitanan. So may araman diri, sir, kung kaisa, sir, mga tricycles, nagalabay man diri? Ang ginagawa natin ng mga tricycle, sir, ang mga essential lang, sir. Wala kita nag-allow sa mga nagabiyahe ng tricycle, no? Ang ginasakyan lang sa aton mga workers, at the same time, mga essential workers nato na mula na ginalaw natin, sir. Pero ang nagabiyahe, wala natin ginalaw, sir. Action Rex, si Sir Police Chief Master Sergeant Montoya. I don't know kung anong relation niya kay Sir Demi. Anong relation mo, Sir Demi, sir? Relative, sir, relative. Relative. Oo, relative. Sir, thank you, Gid, thank you, Gid, sir, no? Action Rex, muli ang sitwasyon. Ang medyo madamo, kag masako, Action Rex, ang mga salakyan going sa Pais direction, going Canada, Vista Alegre, o Bangga Bagol, kag area naman,
isang barangay Alanggilan. Amo ni ang medyo busy, medyo malaba-laba nga pila, pero kung halin ka naman sa area sang Granada, barangay Estefania nga din diri man maagi, dito sa gihapon Action Rex, no? Medyo matawhay gawa. Although mainit ang tiyempo sa sininga aga, that is why nga extra sa ato sinya nga paghalong, no, sa mga nagadarasan sa lakyan. At kung hindi aircon ang imong salakyan ni maka-experience ka gid Action Rex, no, sang medyo mainit-init bago gidya ang Init gid? pahas mo. Init gid. Kaya man na basta init lang kay kung magbugnaw daw muli ko nung gadagsa sila mo. Ay kaniman kung magbugnaw kadagsa sila, Oo. pero kung init ti makahambal sila nga karon lang kita magpakasay daw Gani. kainit gid. Mainit-init gid ni. Oh. So ang mga Action Rex ang sitwasyon diri sang nasilingtan na medyo ang masako sa karon ang mga salakyan pribado nga mga salakyan, motorsiklo kaga iban pa gapataklad karon sa area sang Granada, Alangilan kaga iban pa, especially may aran man diri going Guro Action Rex sa area sang Fortune Town nga diri man Why naga-agi Action Rex. mas lagat checking sang kwandra ng HQP? Check man sila Action Rex ato ba lang signal sila square mo? Oo. Square mo? Square gali. Ti daw why HQP mo. ginakwan pro why man na nila ginahimutaran sa prangkang istorya. Tuod no? Why nila ginalantaw ang coding bla? Oo. Pagpakita nga may HQP, okay Oo. Kaya mo lang May porte kinamo sang salakyan. Oo, para hindi lang mag-create ni isang traffic. Ti ko na kuya gani dulaon na lang HQP na kay way man nagyapong kapuslanan da. Gani man, kung ang importante lang diri bala, ang makagawa, ang mga essentials lang bala. Kung may kinanglan nga baklon sa merkado, di mo na ang nasa pinaka-importante dira. Kay pa tulod na inasa ang panimalay nga kinanglanon, like pagkaon, tubig, kaga iban pa. Pero kung may ma-date, hindi lang anay, no? May mano? Amo na nga sitwasyon na... May mano? Kung ma-date, hindi lang anay. Date? Subong mo, MECQ. Gani? Why na yung mga date anay? Hindi lang ganay. Hay. Yan kag magpahimo yung subanga, no? Hindi lang maglagaw, anay. Gani. Hindi, sundon talang anay ang proper protocol nga social distancing. Distancing? Distancing. Biko distancing. Distancing gali. Kung ako niya nga baba, no? Natabi na sila, no? Social distancing, rather, social distancing. Amo ni ang pinaka-importante sa tanan. So, para Action Rex, sa maning sitwasyon na diri, liton kita sa dugang paginaton nga mga balita, nagikan man sa DJMP o kung Region 6 din sa Baluka Action Rex nga nagdangat na gali sa 59 tanan sa mga persona PDL o kung person deprived of liberty subong man ang personal sang Bureau of Jail and Management and Penology diri sa Bacolod kag probinsya ang nagpositibo sa COVID-19 sa diin confirm ni Deputy Regional Director for Administration sang BJNP nga si Senior Superintendent Gilbert Perenne nga sa 59 sa mga persona nga nagpositibo Action Rex. 19 diri ang jail personnel samtang 40 naman ang iyasang person deprived of liberty. Sa karon Action Rex ang may nag-umpisa ang ining problema o kunang ining paglaton sang mga nagpositibo matapos nga inibalang mga pasyente nga ginadangat man mga PDL nga nakabatsyag sa malaing nga balatian o kung mga balatian nabi nga gindangat sa Regional Hospital. And it just so happen nga pagbalik ng Action Rex diri na nag-umpisa ang laton-laton o kung laton-laton nabi sang mga sining virus sa kada isa sa ila sa diin gin confirm diri ni
ni Peremne nga sadtong tinalikdan nga September 8 may ara isa ka PDL sa BJMP Galing Takuling. kay magsiling ka laton-laton ni nga sitwasyon ng mga public official. Subong din, di mo nang batian. Gani man. Di man ta magsiling ka nakalaton sa ila. Basin bala na naguman, basin nakalaton man bala sa eleksyon na Rex. Why, hindi mo nang batian sila subong. Alin pa nagligad tong si Manang, probinsya no, naghipos man. Ang syudad subong, tagpamaba nila, naghilipos man. Ti sino na lang bingkwaan tanin sing information nga hindi man. Gani man, kapinpagid kung ano gid ang Ti okay lang ning taga BJMP kay sige bungat nila kung pila ang natamaan sila sang COVID-19. Oo. Pero sa aton nga mga opisyal diri sa syudad kag sa Negros Occidental daw ay mihura. Tawgan mo wala man gasalabat ang cellphone. Kung kisa way pag off pa ay nano ini nga pagkahimtang man. Action Alvin nautod siya. Dali gid lang Action Alvin standby. Balikan talang ikaw dira dugay-dugay sa area sang barangay Villamonte. Action Alvin. Yes, Action Rex, amo ni ang problema sa karon no, mailang ang Pipila to gani ka sa BJMP, mga personal sang BJMP pila to sila? sa 59 Action Rex 19 ang nagpositibo sa personal. 19. O 19. Bali may 40 pa ka mga PDLs? Ang 40 diri mga PDL. Suno diri kay Sa din naghalinis la sa Negros Occidental District Jail sa din pa ni? Actually Action Rex ang kung sa PDL ang paghahambalan kung sa mga bilanggo diri lang sa Bacolod 40 na tanan Action Rex. Inasuno kay Premne. Sa diin sa 40 35 ang ako nga kaso, 22 sa Takuling, 13 sa Annex dito sa Andumanan. May naka-recover nga 3 pero duha diri napatay. Napatay Action Rex sa itong tinalikdan nga September 9 kag ang isa September 19 nga diin diri napatay ining duha ka mga PDL. That is why nagpatigayon man sang contact tracing ang mga katapo sang BJNP kag diri Action Rex nga paagi man sa swab test diri na nagwa nga 22 ang nagpositibo kag 9 sa BJNP Takuling amo ni ang nagpositibo while sa iban dito man sa area sang area sang Handumanan. Now kung the part naman Action Rex sa mga personnels sang BJNP sa 19 13 diri ang aktibo. Anom ang naka-recover sa diin sa active Action Rex 4-3 o konsyam ang iyasang Metro Bacolod District Jail may ara pa 4 ining 4 diri makita nga mga personnel sang BJMP nga isa ka personnel from Talisay, isa sa Isabela, isa sa Metro Bacolod Female Dormitory kaga dira man sa area sang Handumanan Action Rex. Pero ini sila suno kay Peremne nga naitanan ang ginpaidalom na sa 14 days quarantine period. Na may plano man sila sa karon Action Rex nga mas pasanyugon pagid ang seguridad sa piyak sin nga suno sa iya nga sa piyak nga gin-lockdown na sila for how many months still nalutsan sa gila sa gihapon Action Rex ang sining COVID-19. Ari ang pahayag Di naning mga positive ni? ang mga positive karon Action Rex, ang mga personnel ang ara sa mga quarantine facility, especially ang ibang ginbutang na sa Talisay nga naga-survey bilang BJMP, no? Nga BJMP nga quarantine facility, and at the same time ang ibang ara man Action Rex sa Handumanan. Dumduman mo to Action Rex sa Handumanan atong 4-story building bala na ginapatiukod sa isang mga katapo sang jail sa diin tapos na ni Action Rex mo pero temporaryo subong nga ginausar nila sang mga sang BJMP para diri man ma-quarantine ang iban nga mga personnels while ang iban
ara sa Talisay pero sulod dir kay Remne kung gamo na naman kung inkasugid man may ara na naman may ara pa sige hapon sa siyudad sang Silay ngamon man ang mag-serve bilang quarantine facility sa mga PDL kag personnel. Ang reaksyon na Rex ang pahayag ni Senior Superintendent Remne. Storya yan na nag-angot-angot na sa hospitalizations mo sa atin yung PDL mo. Kung madumduman natin sang September 8, naging hospital kita nga isa ka PDL, then sang September 9, napatay na siya. 65 years old pang una nato nga case. Then ang iyang contact tracing, 6 ka PDL o pwede man na sa isolation facility, kag bali 4 ka personnel naton. Ang resulta sila, negative na sila tanan ng 6 ka PDL kag ang 4 ka personnel negative. Sa second nato nga hospitalization, that was September 17, then ang PDL na napatay sa September 18. Same man gyapon parts of protocol din subject naton sa swab test. Then it so happen ang positive na siya. Accordingly, nagimo na makita sa contact tracing, 39 ka PDL kag 17 ka personnel. So ang resulta yan na ang nagwa, 22 out of 39 ka PDL positive. Na personnel positive. So that's why all in all sa personnel natin, in Negros Occidental, we have 10 personnel. Team natin is 13. Ang recovered natin ng personnel, 6 na. Tapos sa PDL natin, we have a total of 40. Ang active natin is 35. Amo na ang 22 sa Sakuling, sa extension facility. Ang recovered natin ng PDL, 3. Tapos ang patay natin after that hospitalization, 2. Imo na lang panugyan sa pamilya sa mga PDLs. Yes, sa BGMP, no, in behalf regional office headship, we give nila the exact data kung ano ako ang extent ng contaminations dito sa ating mga jail facilities o kung ano mga involved na jail facilities. So we are very transparent. On the part of the BGMP, we are already declared na grabe yung report natin. Even changing of guards natin, you can imagine, ang ibang about 25 days, ibang about 40 days. And you can imagine na yara kita mga warden gani na 5 months, 6 months. So lagi sila guwa-guwa because we don't want na makontaminate kita. But despite of all these things, na mga contingency plans man kita, we have that BGMP Ligtas COVID Center in Talisay for hospital attention. Kung mag-utopin sila, maybe we can utilize this sila Ligtas COVID Center natin. We'd like to appeal sa mga pamilya nga don't worry lang kayang tanang ginahin mo. Aksyon na Rex ang kabahin din naman sa pahayag diri ni Senior Superintendent Gilbert Remne. Balita report sa patrol, redaksyon na ni Kiraw. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:19 na nga oras mga ka-aksyon. Sige, daligid lang nga. Standby na sa report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Kay i-check tabi ang aton sining morsya. Si Lieutenant Tabuhara. Anong first name ganing Lieutenant Tabuhara? Kay na Miss Locoanay. Si John Paul Tabuhara. Ayos. Thank you so much Kidakson John man ha. Arin sa linya nato ng newly designated as Chief of Police ang Morsya PNP, Lieutenant John Paul Tabuhara. Sir, mayong udto sa Action Rex sa Action Radio. Sir, good noon sa aton nga tanan nga tagpalamati, no? Kag sa imo, sir. Good noon, sir. Si Rex. Good noon, good sir. Yes, sir. Sir, ano dang latest sa ginrespondihan ninyo din ang area? Bali, sir, isa ni ka PNP ka accomplishment and also kadalagan man ni sang aton pamuluyo di sa Morsya kag sa kabugusan sang Cebu. In which ang aton subject dire sa manhunt operations is si Jennifer Mercader. Isa ka drug personality, isa ni sa ka top 10 priority
high-value individual on illegal drugs sa Region 7. Si Jennifer, ano to pinidyo? Piscader? Mercader, sir. Mercader. Jennifer Mercader. Daw mo isang subjecto na kaligad to sa Dres sa Bacolod nga area, sir? Yes, sir. He is with Jose Cruz, kung hindi ko magsala, sir. Oo. Na also the subject of bypass, in which na neutralize ini ang isa ka high-value individual also, sir, dito sa Bacolod. Oh, kag ini sila from Cebu. Amo ni ang upo dia, sir, that time nga nakapalagyo. Okay. Oo. Amo lang si Jennifer ang subject sa operation. Oo. Oh, sir, ang subject ini naton, sir, ang iya nga background ni sa aton nga nakakalap nga impormasyon sa Region 7, isa ni sa ka-former kapitan. Oo, sa Bourbon, Cebu. Amo ni si Kaya Jennifer? Resident ini siya, sir, sang barangay Lugo mo. Oo. Bourbon, Cebu. Oo. Oo. Tapos, ini siya, sir, may kaso ini siyang 2018 nga violation of RA 10591. Sa illegal firearms naton. Okay. Kada ang 9165, amo naman na ang sa drugs. 2018 that time. Sang 2019, kung March 5, 2019, nagpuga ini siya sa Medellin District Jail. Nagpalagyo ni sa Medellin District Jail, sir? Escape ini siya, sir. Escape. After which, may nagkup-kup di sa iya nga mga contacts niya man sa illegal drug business dire sa area sang Murcia. Ano gani, sir, ang exact location sang Murcia, sir? Anong exact location sa Banwa dira sang Murcia? Bali sa Barangay Minian. Pero ang una niya gipanaguan, sir, sa Barangay Alig, sa Banwa sang Murcia. Okay. Ikaduwa yan na ning area kung diin sa Gapanago. Ang Minuyan. Kay that time, sang ara sa Barangay Alig, ginamonitor siya sang PDEA. Na sense niya nga damo nagalahot sa iya, nagsaylo siya di sa barangay sang Minuyan. Banwa sang Murcia. Ini ang bali ining nadakpan na tiruhan ni according sa report, sir? Yes, sir. Ang natabo din, sir, last night, naka-receive na kita sang information sa aton confidential agent nga cited ang subject in which amo ni si Jennifer Mercader. Then, as early kagina, sang aga, nag-jump off kita kag nag-tingwaan din naton nga hindi ta nag-seek out kita no, sa area. Gintingwaan naton nga hindi kita niya ma-sense nga ara na ta sa lapit. Then, nag-appeal kita, no? Ginayo naton siya nga mag-surrender. No? Kaya nagpakilala kita nga katapok kita sa kapulisan, nag-ayo kita sa iya nga mag-surrender. Kaso, ang ginbalik niya sa aton, ang tiro na sang iyang armas. Pag tiro niya, why not give may mahimo, kundi mag-retaliate or mag-return fire sa iya. Wala man naton ginungod, sir, nga mo na matabo. No? Kaso apan sa investigation sang Soko, may na-recover gani kitang isa ka caliber 45 pistol and isa ka 12 gauge shotgun, and also may recovered evidence kita sang 8 ka bulto, no, isa 8 ka big heat shield transparent suspected shabu. Oo, 8 nga amounting to 400, more or less 472,000. Kamusta subong si Jennifer, sir? Sir, sa wala naton nga pangabay nga mo na matabo sa iya, na-declare na siya, sir, nga dead on the spot. Dead on the spot siya tungod sang natabo dira nga shootout. Sa sulod sang isa ni Kabalay, sir, pila ni sila kabilog ang gaistar dira? Bali, sir, ang iya ni ang background sang area is isa ni sa Kabanukan. Then ang iyang balay ara sa tunga isa ka light material nga
typical na parang bahay kubo. Oo. Kag isa lang ini siya, no? Ara siya sa iyang balay. Siya lang ni isa ga panago sa sulod sang balay. Away ni sa mga upod, ha? Wala sa upod, sir. Oh, okay. Jennifer Mercader na siya babae o lalaki? Si Jennifer Mercader, sir, 43 anyos. Ini siya, isa ka lalaki, kag may okay. asawa ini. Oo. Sa informasyon namo na ang sawa yara sa Cebu, sir. Oo. Balay, ano So ginawa? he is operating his illegal drug activity, sir, Oo. sa sa Cebu. Oo. Ano to? Tapos, Sa Cebu, tapos nagpalagyo lang di siya. nagsaylo lang di siya. Nagpalagyo di siya kag diri siya nanago sa Murcia. Atong nakaligad day sino ganito daw sa Station 8 diri sa Bacolod City Police Office man tumo kaling kay nakapalagyo ni sa iya. Siya ni sir, si Jennifer Mercader, isa ni sa kalalaki. Oo. No? Ang additional na ton nga impormasyon na receive sa Region 7, isa man isa ka serial killer. Namo kuna isa mo- pinamatay, sir. Oo. Kung mo may ara na sa sir nga pending dito nga kaso sa Cebu sa Bali sir, Medellin. ginabayran nyo lang, sir. Ginaariglo niya ang iyang kaso sa murder case. Terrible, no? Sige. Isa ni sa kadako, sir. Isa ni sa ka-drug kingpin. Oo. Kung Sige. mahambal naton, bala just like El Chapo. Ano ganitong nag-operate sir luwas sa inyo sa Murcia PNP? Ano pagidiban nyo nga grupo nga nag-operate sa iya? So joint element ini sir, o joint police operation sang Special Operations Unit 7, PNP Drug Enforcement Group, Regional Intelligence Division sang Region 7 kag Region 6, Regional Drug Enforcement Unit sang Region 6 kag Provincial Drug Enforcement Unit diri sa aton sa Nopo kag ang aton Murcia PNP. Ano oras ni ginsulod gani sa rang area? So as reported sir, 7:20. 7:20 kayo na sa aga? Bali sir, natabo ang armed encounter. Pero kagahon pa lang sir, more or less alas 2 guro sang kagahon ari na tadi. Nakapwesto na kamudra, no? Yes sir, kay nag-check out kita sir para i-validate kada i-balon gid kung ang matuod nga na location ini kag through sa aton nga agent nga ara gid sa sulod sa balay. Kay sino na manukan da sir? So, amo pa na ang di nato ma-divulge ang amo nang informasyon sir kay amo na ginatan-aw naton. May para mabalanta kung paano siya naging connected diri kay Jennifer Mercader, who is the subject of our manhunt operation nga involved siya sa illegal drug operation. Okay, ti data na mabalan ko na ano pagidang partisipasyon sang tagiyana nga gin-allowed dyan na da Yes, si sir. Mercader, no? Nga Yes, sir. Yes, sir. mag-star. Tama sir. Way iban nga caretaker, sir, sang manukan, siya lang gid ang isa. Bali ang wala naton sir na nakita ang mga caretakers. Dire. Pero inang Sa area, balay, sir, ina- tama tanang gid ka kita. suludlon, inang area. Yes sir, as of now gani sir, damo may ang isa naton ka PNP patrol din na guban kay very delikado gid ang area kada ini pagid gani ang ang bato bala sir ga ululbo. Ay, sus. Mga iga nga bato. Oo. So kung tanong tadi sir sa area, isa lang ni sa do one way in, one way out. Isa gid Yes, lang, sir. no? Sige, sir. Ma-contact lang kami for some information kung may clarification kag additional nga mga information kamo dira. Congratulations, sir, sa tropa dira. Thank you very much sir. nag-operate. Kada mabuhay po kayo sa inyong programa sir. Thank you, sir. Salamat, kid. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nabatian si Lieutenant John Paul sino tong apelyido ya? Lieutenant John Paul liog tabing apelyido ya na kay daw na mislo ko. Tabuhara, no? Lieutenant John Paul Tabuhara, thank you so much, good sir, no? And congratulations sa tropa dira na neutralize ang isa ka ginakabig drug lord dito sa Cebu, sa Medellin area, mga kaaksyon isa tin Jennifer Mercader. Daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dili gilawang madugay.
Balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:31 nga aton oras. According kay Lieutenant John Paul Tabuhara nga may recovery sila, isa ka 45, isa ka 12 gauge shotgun, kag 8 ka mga big sa 6 ang suspected siya, more or less mga 400,000 ang recovery nila. Kag ginakasubo naton ining si Jennifer Mercader nga residente sang Cebu ang napatay bangod nga nagbato ini sa mga kapulisan. Karon dugay-dugay ang progress ni kag dugang nga mga information hatagan taig talupangon. But for the meantime, kadtuan tanang balita dugang gikan sa aton sining nga mga action reporters. On standby si Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Executive Assistant Ernie Pinida nagklaro nga pwede sa gyapon ang mga market vendors nga magbaligya pagkatapos ang full swab test nga himuon. Yari ang countdown sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale. Action Rex ginpahayag ng Executive Assistant Ernesto Pineda ang cluster head and market sang syudad nga pwede sa gihapon gina-allowed nga magbaligya ining mga market vendors sang syudad pagkatapos nga mga paidalom sa pooled swab testing. Action Rex ini ang ginapalayag nga pagklaro ni Pineda kasunod man sang kabalaka sa pila ka mga market vendors nga posible hindi sila kabaligya pagkatapos sang swab test. Action Rex tubtob nga magwa ang resulta sang test. Ang pooled testing nga ginatawag Action Rex muna siya ang pagmix sang swab sample sa isa ka grupo kag gipaidalom sa isa gid lamang ka test. Sa tion nga mag-negative ang resulta sang test ng grupo, makabigda nga cleared no ining mga persona nga na-include sa sining group Action Rex. Pero kung mag-positive naman ang result sang test, ang mga nalakip sa sining group ang liwat nga ipaidalom sa individual test. Action Rex. Suno kay Pineda ang libre nga testing sang syudad sa mga market vendors ang wala nagabot silingon nga suspect o probable COVID-19 cases na ang treatment no sining mga market vendors. Kundi campaign ini sa Action Rex ang syudad kasunod nga nagkarilain nga mga tawo ang nagakadto sa merkado sa kada adlaw. So sa karon sa kay Pineda wala pagida sang patod nga petsa sang pooled swab testing kasunod ang previous nga paligad no ni City Administrator M ang posible sining weekend patigayunon ang ini nga programa. Sa dato sa Sir Pineda, mas sobra 2,000 ka mga market vendors, lakip na mga transient ang posible magapakigbahin sa sining libre nga RT-PCR test nga ginatanyada sa LGU sang syudad sa Bacolod. Aring palihag ni Executive Assistant Ernesto Pineda. Atuloy ko man, kay ginaikurihan ko lang, nang dayon, pero ang determinasyon niya i-swab na siya tanan. Oo. Pero full testing niya, full testing. Ang full testing is surveillance testing. Well, nga after sa testing sa ila, hindi na, sige pa sila gyapon baligya. Pero pagkuha sa result, i-extract sila kag-i-isolate. Okay. So, balitas ka, sir, pero bisang wala pang result, mabaligya lang sa hapon. Oo, okay. Surveillance mo lang niyo. Hindi man niya pareho sang direct contact ng mga mga swabbing. Okay. Kaya sa direct contact suspicious pa na yan ng daw na ka ng contact nga direct contact positive. May posibilidad Sa pagkakamot natin kay Executive Assistant Ernesto Pineda, sunod siya may iban nga mga market vendors ang naka-intindi na sa siningang programa, pero sunod siya may iban pa sa gihapon nga hindi luyag mo pakigbahin sa siningang program Action Rex kasunod ang ilang siningang suspetsyo mayara sa mga nagapang labugay Action Rex sa siningang program sa syudad. Balita gikan sa Bacolod City Government Standard ang Studio Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Dale sa iluhan tanang Kapitolyo, si Action Marlon Hinovia bangod sa kadamuon sang kaso sang COVID-19 sa ikatatlong nga distrito, 24/7 nga Emergency Operation Center ginbuksan subong nga adlaw. Yaring countdown sa report ni Action Marlon Hinovia. Action Mar.
Aksyon Rex sa sarigig nga materion nagapadayon ang pag-sinapol kon na meeting sang pila ka mga opisyal sang ikatatlong distrito sang Negros Occidental dito sa area sang pagulamang kung sa mga adlaw ginbuksan Metro 3rd Emergency Operation Center na hamtang ini sa banwasang EB Magaluna. Nawiring center baligin tinguan sa mga opisyal sang 3rd District mapahamtang ini 24/7 ang may ara sang dangpan ang mga pumuluyo maaksyonan sa gilayon ang problema angot sa siring pagdamo ang kaso sa COVID-19 sa siring 5 ka mga lugar sa siring distrito Action Rex. Bago lamang naka-reply sa aton si Association of Barangay Captain sa kod ABC President Board Member Jovi Pipilio alang pang signal ya kay hambalya ongoing ang ila sa meeting kay man si Pipilio isa lamang ini sa mga survey kay personnel sang sering emergency operations center bali may arama sa sandako ka papel patayon sa kampanya Action Rex. Iring center sa rasaling tara 24/7 ara ini sang kaugalingon nga quick response team nga handa mag responder sa emergency cases. Ang ginpagwa nga record sa nga Provincial Health Office as of September 26 nagapakita na nakasulod ka Action Rex sa top 10 nga may pinakadabo nga kaso sa COVID-19 ang 4 sa 5 ka mga lugar sa 3rd District. Kag ang number 1 dira among syudad sa Talisay nga ang kaso nila 433 na ang confirmed cases nila. Ang nagapangduha sakop yapon sa 3rd District among syudad sa Silay 333 ang Banwa sa Murcia, no munisipalidad sa Murcia, ara sa ika-ano magsunrek 130 confirmed cases nila, ang ika-pulo among syudad sa Victoria, 68. Ang EB Magaluna nga sakop sa 3rd District, ara gani isa sa ika-11 mo, at kalabang kaso nga mayara sa 84. Ang pinagkataralupang doon diri, kag amuning sentro sang saring tukod sa Emergency Operation Center para nga mapunggan ang pagdamo sa nagakapatay Action Rex. Kung pagkapatay sa COVID-19 ang hampalan, nagapanguna man ang syudad sang Talisay mo ay 14 na ya kanang pasyente ang nagkalamatay sa ila. Sa Banwa sang Murcia nakarecord naman isa ka patay. Sa Silay mas mayo kay Waay, ang sa Victoria sa Wayman na record nga patay Action Rex. Balaon talang karon dugang sa tingog sa ato sa interview kay ABC President Jovi Pipilio karon sa hapon nagpasiguro pa sa Action Rex nga handa pa sa pagplastar nano pagidang istorya sa likod sa ring subong lamang adlaw ginbuksan Metro 3rd Emergency Operations Center. Ang ka-action ng gikan sa Kapitolyo Action na Marlon Saruboya una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Isa ka breaking story mano si Police Colonel Henry Binias, Direktor sang Bacolod City Police Office ang ginrelieve sa iya sining pwesto effective today. Bangod sang career advancement course siguro ni pag-promote sa iya, no? Gin-relieve siya. Temporaryo nga ginpamtang I don't know kung ang next for administration or operations ginalantaw pa naton, pero si Binias ini mga kaaksyon na nagserve bilang BCPO Director for 1 year kag 8 ka bulan. Lawig man sa ganino. Isa ka tuig kag 8 ka bulan nga pagserbisyo. Karon dugay-dugay hibaloon ta mga kaaksyon ng detalye upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Katuan taring balita gikan sa SART sa special assignment support kay Action Art Tayhopon LTO Bacolod nag-overtime sa trabaho tinalikdan nga Sabado agod nga akomodahon ang 2,000 ka mga backlog nga vehicle registration ginpatuman nga no penalty policy tubtob lamang sa gyapon sa Setyembre 30. Yari ang countdown sa report ni Action Art Tayhopon. Action Art. Nagpamatod ang pamunuan sang LTO Bacolod nga mag-overtime tinalikdan nga Sabado agud ko akomodar ining 2,000 nga kadamuon sang tagiya sa sarakyan nga wala makatigayon o kung nagaproseso sa renewal sang ila registration, especially ang may plaka nga nag-umpisa sa size 7 kag 8. Iningin parayag yan ni LTO Bacolod District Office Head nga si Mr. Ruben Tampos. Sunod sa iya ginatinguan gid nga makompleto atong 2,000 nga waipan nakaparegister na o kung nag-process na online kag ginakomodar nila sang Sabado para hindi na magproblema sa nabili nga may nadlaw bago pa magtakop ang Setyembre 30. Dugang diri ni Tampos sa gihapon way sila nakabaton ini instruction na niya dito sa LTO Regional Office 6 kung bala may arapas ang panibago ihatag nga extension sa no penalty policy bago nga way pa sila gihapon tubtob karon nga lao nakabaton sa ini instruction, meaning ang tanan nga nagaprocess kag luyag ang magparenew nga way isang penalty hinagaw kamo tubtob Setyembre 30 na lang, no? Unless nga mayara sa panibago nga instruction sila nga baton gikan dito sa Regional Office 6. Ginapalugyan man ni Tampos sa tanan pa nga way makahingagaw kung nagatingwa nga makaparenew sa ila sini nga mga registration na kung mahimo magproseso online para pag-abot nila sa LTO madasig na ang flow. Yari ang palayag ni Mr. Ruben Tampos. Amat-amat na namo stabilize di ang mga backlogs namon kay nag-overtime kami last Saturday. Okay. Nga tanan-tanan nga backlogs namon na process na kompleto na issue na stickers. Kagang subong ang mga walk-in na ang hasta walk-in subong gina-accommodate namon. But cut off kami 2 o'clock kada gina-priority namon yung mga naka-online. Once online appointment kay dira nga daan ginapamangkot kana no query na nga mo di charge kung complete on documents mo, na-comply mo tanan, then direct ka na magsulod sa sa kung what particular window ka i-refer para ma-evaluate tayo ng imo renewal sa registration. Pagkakspect mo kami palayag ni Mr. Ruben Tampos ang head sang LTO Bacolod. Ang ka-aksyon mo, Action Art Tayhopon na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:44 nga oras. Salamat gid Action Art Tayhopon balita gikan sa Bacolod ukon sa Special Assignments and Research Team. Daligid lang mga kaaksyonas standbayan ay kay tirahon tani anay ho magmighty si kita kulang balang imo si mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa... Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon na kay tirahon tani anay ho, may lang pag-monitor sa kay Merly Dolido Magallanes, no? And Cathy Ver, kag happy birthday kay Renato Gonzaga sa Barangay Araal, La Carlota. Halin sa kay Cathy Ver. Kay Merly Gonzaga, may lang pag-monitor sa Alihes. Thank you so much, good Merly Gonzaga. And kay Jobert Adrias, good noon, Action Rex, monitor lang kami diri live. Gatamyaos gid sa kay Rodrigo Las Piñas, sa Hacienda Imbang Mesa, Barangay Bagtik, Silay City, always gid ga monitor. Thank you so much, gid. Salamat gid Jobert Adrias, no? Kay Nokiana, thank you gid Lieutenant John Paul Tabuara. Thank you so much gid Nokiana, no? Kay Jodette Calves Pampusa, salamat gid. Thank you so much, man. Kay Jerry Azero Jr., kay Sinomano Kanakson Rex, way patumay nga adlan sa aton sining kapulisan kay gina-verify nila Jer, no? Kay wala man tong tagiya pero subject sa verification. Joseph Pacifico, may lang pag-monitor sa Mayor's Office sa Banuasang San Enrique, sa kay Kathleen Tavares, Veronica Tilanas, Banji Gomez, Carla Selva, Kagramel Haro, and Yvonne Boitzer, may lang pag-monitor Yvonne Boitzer. Okay? Happy birthday sa kay Boss Wilson Mider. Halin sa kay Jerry Acero Jr. And Jocelyn Calamaan, may lang pagpamati, kagawad Melchor Barauca Rombenes sa Hinubaan. No? And sa kay Wilfredo Laison Domingo, may lang pagpamati ito. Ga-monitor sa Manila. No? Wilfredo Laison Domingo. Sa kay Trixie Bosillo, lusot gani wala ORCR kay quarantine pass law gobyerno ta protocol hindi ka arapal mangdakop, no? Raquelina Lumawag, may lang pag-monitor dara sa Hong Kong. Thank you so much, Raquelina Lumawag. And kay Rose Guevara,
Kalma lang, no? Kaulugot maniman, pigaw akong signal, loading pa, more. Rose Guevara, Patinio Flores Aira, may lang nga pamati, Patinio Flores Aira. Helen Fuertes Yolo, may lang nga pamati, no? Kay Mr. and Mrs. Reggie Yolo, sang Banago. Ayos. And Chris Vilma Treyes sa East Homes 3, Barangay Estefania, may lang nga pamati, no? Kay Heaven, Dino Alik, kay Milchorita Ferrer, and Chirek, may lang nga monitor, no? Dra sa Quezon Metro, Manila. Kay Ray Baflor, may lang nga monitor dra sa Mansilingan, kay Bibing Baflor, kay Reggie, kag from Ray Baflor sa Santiago City, Isabela Province. Thank you so much, Ray Baflor. Kay Angelo Javier Dolman, may lang nga pamati, Angelo. Kay Devin Cabarles Cabalfin, dira sa Dinisi Cabalfin man. Good morning lang, kaghalungan kita sang Panginoon Diyos, mga ka-aksyon. Ayos, thank you so much, Devin. Kay Hammer Blast, no? May lang nga monitor Hammer Blast. Kay Tobias Nets, sir, kung may makupar ka motor 300 man halinhan dumanan pakadto Libertad, good PM. Sa kay Tomas, kay Tobias Nets, may lang monitor Tobias Nets. Rinaldo Nombre, watching live from Barangay Suay, Himamaylan. Rinaldo Nombre. Kay Jocelyn Asibita Ulak, thank you so much, gid. Lisa Monte Castro, may lang monitor sa Doha, Qatar. Kamusta lang ko na sa Rex sa akong pamilya sa Banga 13, Barangay 4, Himamaylan. Thank you so much, gid. Lisa Monte Castro. Rinan Aloro Rico, may lang monitor dra sa Barangay Sagang La Castillana. Ami Rivera, may lang monitor man kay Bibing Dagia Bautista, dala sa Barangay 39, Lizares Avenue. Thank you so much, gid. Johnny F. Acebes, hello sir, watching live from Davao del Norte. Thank you so much, gid. Pastor Amel Loyola, may lang pamate, Pastor Amel Loyola. Kay Nelia Tolico, agaasa sang aksidente kapon, no? Ayos, sige. Jolimar Terol Carbon, may lang monitor dra sa Banwa sa Isabela, sa Barangay Cabcab from Taguig City. Rinan Aloro Rico sa Sitio Kabungbungan. Okay, thank you so much, gid. Ana Maritahan Padilla, nabasa tanan eh. Ayos, sige. Karon naman ang iba na, may nang kalaban, standby anay mga ka-aksyon. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, Sampedaya, pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radyo Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:57 ang aton oras. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Kanto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:59 ang aton oras. Sige kadtuan tanay nga dugang pang mga balita na honta sa Negros Occidental Provincial Police Office sa Aksyon Brian Morden. Ini may kagtanan sa pagpatay sa isa ka persona sa Banwa sang Calatrava, may kaso nga ginapangatubang. Kag si Palay PNP may suspect na sa pagpatay sa gwardya sa among syudad. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon na Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Brian. Aksyon Rex, paday nga pagpangusisa sa Calatrava PNP sa pagpatay sa kay John Rel Pahayahay, tinalikdan nga Sabado sang gabi, nagwa sa anyway nagluntad ining pagpangluthang dito sa sitio Huebisan, Barangay Marcelo, Banwasang Calatrava. Patay si Pahayahay kag pilason diri ang babaye nga nasalabat nga nagapanghugas ka pinggan, si Jennifer Catalugo. Sa kwan ini sa katupad nila nga puloy-an ini nagtambong sila sa pulo punsyon iwat-iwat Action Rex sa nag-abot kining apat ka mga suspitsado kag duha sa apat nagpangluthang igo gid ni sabit nga biktima. Now sunod diri sa kay Police Major Robert Injaping, hepe sa Calatrava PNP. Kining si Pahayahay may kaso ini sadto sa pagpamatay man kag napriso ini siya o galing nakagwa Action Rex. Si Pahayahay ginatudlo man o gina-check nila karon kay daw miyembro man ni siya sang grupo nga Mangkaw. Kung madumduman mo atong may ginpatay man nga nagapanapasang tubo nga si alias Pilo, ginatudlo man to nga grupo sang Mangkaw nga group nga nagapang-hold up kag nagapatigayon sa extortion sa nasambit yang mga kaiping banwa kag syudad dira sa Calatrava. So isa pa gid sa ginalantaw nila nga ining si Pahayahay
may kaugalingon nga pagpang-export sa mga tao ginagamit ang ngalan sang New People's Army ina sa mga pag-imbestigar man sang Kapulisan Action Rex. That's why suno kay Injape nga posible timalos or may naakig sa iya bangod sa iya sini nga kahimuan sa nasambit iya nga lugar. Aring palayag ni Injape. Tapos kambong sa pre-meeting ang meeting ay nalapagod na ang mga tao kasi siya manilo kaya masalapag siya sa wala na kapot sa bigla ay magpapamugas ay kasi okay. Anong may initial na sir anong pinaka-motive para kag-angulo sila sir? Natin ang makakasampan, makakasalikpira pero sa mga kasong na murder kaya nagiging siya kasi siya nakapagpapamuaran siya kasi kaya ang pamilya na victim nakagawa siya. So, dati may po connected siya before sa family dari sa beberapa family. Then, siya agad mas dia sa batang grupo na before nalitan. Action Rex sa punang palayag ni Injape angot sini. Ginagtaod-taod man nila kung inibla may connection man ini so kung ginlutang nagligad to nga si Mana dira sa Calatrava man nga ato ginatudlo man nga miyembro sang Mangkaw group hold up group ka nagapang-extort man sa nasambit nga lutang. Gina-check naman ining paglutang patay man sa isa ka gwardiya tinalikdan gabi dira sa area naman sang Sipalay, particularmente dira sa may Don Jaime Village, Barangay San Jose, siyudad ng Sipalay. Sa din ang napatay sa diri nga gwardiya gintudlo o kung ginkilala sa kay Richard Gonzaga. Hindi siya ang nag-duty sa isa ka cell site o kung smart cell site ini sang nakabati lupok ang mga residente dira kag pag-aga pag-check nila ini siya ang patay na. Pero diri kay Police Major James Latayon, hepe sang Sipalay PNP, ining si Juan Gonzaga, may ara na gid man sa nagasolo survey nga mga tawo sa iya sining puloy-an. Ginapamangkot ang iya sining oras ng duty or pagpuli din sa kanto. And posible nga may ara ini sang kaakig or may personal na away action Rex. Wala man sa may nagluntad nga kinawatay sa cellsite niya sila ginatrabahuan kay intact man lang ang tanan nga mga gamit dito ka may ongoing ining construction sa sila nga mga tiniyon. Actually may duha na ka mga suspitsado nga natumod ang Sipalay PNP pero nagpamalibad sila tayon nga ihingadlan or ipagwa ang palangalan sa mga ini kay parayon pagid ang dugang na pag-imbestigar agod mapasakaan sang kaso kag mabdagdagan sang warrant of arrest ang nasambit nga mga suspetsado. Pamati ko karon ang tingog nila tayon angot sinasambit iya nga insidente. Balita gikan sa Dokpo. Action Brian mo din nag-report una sa balita ng aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon na Brian Morden, kadtuantang balita gikan sa Bacolod City Police Office. Si Aksyon na Eric Magbanway ni may kangtanan sa pag-relieve sa kay BCPO Director Colonel Henry Viñas. Pero for schooling kag achievements nga ginapatigayon sa iya sining career bilang colonel, no? Kag ibalaon tabi kung ano ginang pinaka punto sini kag ano ginang pinaka rason kag sino ang temporaryo nga magabulos bilang city director sang BCPO.
Yari ang countdown sa report ni Action Eric Magbanwa sa BCPO. Action Eric. Correct, sa aking konfirma, sinigit lamang Octoon, no less than ang outgoing BCPO City Director, Police Colonel Henry Viñas, nagkonfirmar una sa Action Radyong effective today, Action Rex, gin-relieve na siya bilang Bacolod City Police Office Director. No less than ang order halin ini sa Camp Crame ang napitsahan ini September 28 nga subong adlaw iga-relieve na si Benyas bilang BCPO City Director kag maga-report ini siya buwas adlaw Action Rex sa Police Regional Office 6. Pero may panibag-ong assignment si Colonel Benyas, i-assign ini siya dito sa may Camp Crame Action Rex bilang Chief of Staff sang National Operational Support Unit. Amo niyang bag-o yang tasking pag-abot siya dito sa Camp Crame sa Metro Manila Action Rex. Isa sa mga rason kung nga nag-relieve si Benyas sa BCPO as Director nga nakitaan sa higher command sang PNP nga tiyempo na gidman Action Rex nga matagaan sang break si Colonel Viñas kati malawig-lawig man siya nga nag-serbisyo sa Philippine National Police even dito sa Cebu nangin Provincial Director sa Iloilo, nangin City Director kagaron, nangin City Director naman diri sa Bacolod. So may mga nakitaan nga para kay Viñas nga dapat naging man siya Action Rex nga tagaan sang another position kag mataas-taasan ang iya sining ranggo Action Rex, no? Kay mga damo naman si Viñas sa mga mista niya nga ara na subong sa krami nga nagaoyat sang mga sensitibong mga posisyon to it's time naman nga si Viñas tagaan man break para nga masaka ang iya sining ranggo alin sa Police Colonel pagkadto na posible sa iya sining pagka-General Action Rex. Na po naman time nga wala pa sang pag-abot diri nga magabulos kay Colonel Viñas kiti ang ginakuno-kuno. In fact sa report ara na gani Action Rex ang magabulos sa iya bilang officer in charge sa BCP amo ni si Colonel Manuel Placido nga reportedly City Director sa Antipolo City Province ng Rizal Action Rex. Amo to ang tunog-tunog ang ngalan. Sino to ngalan niya? Si Police Colonel Manuel Placido. City Director sa Antipolo City, Province of Rizal Action Rex. Tamo ni ang ginakuno-kuno nga mga bulos kay Colonel Viñas, pero for the meantime, nga wala pa ka-report diri si Colonel Manuel Placido, posible si Police Lieutenant Colonel Levy Pange, next in rank kay Colonel Viñas, amo ang magabulos sa iya anay temporaryo nga caretaker sa BCPO durante kag ginahulat ang finale kag ang final report nga magkapadulong diri si Colonel Manuel Placido nga maga-take over sa posisyon ni Police Colonel Henry Viñas bilang officer in charge sang Bacolod City Police Office. For the first time, yari Nakagiman gali si Placido ni as Firearms Explosive Office Management Division Chief. Okay, pilaguro amang ina sa mga accomplishment sa Garo Action Rex, no? Yeah, Pag sa sini nga mga posisyon kagati sa gid ang napilian ni Kaskolan nga mag-take over ang temporaryo diri kay Colonel Henry Viñas, no? So pamatian ta Action Rex apalay ni Colonel Viñas sa exclusive interview sa Action Radio right after nga nakuha na itong report ang pag-relieve sa iya karon nga adlaw. Well, may na-receive kang order ko sa buong adlaw. Then, by tomorrow siguro paano ma-report sa regional office. Then, saka Camp Crame na. Anong basis sa pag-relieve mo, sir? Well, I think movement na sa personnel kay siyempre dugay na ako diri, nag-provincial director na ako, nag-city director man sa Iloilo City, before ako nag-city director diri. And consider siguro sa national leadership na kinahanglan kong mag-move na sa other nga position. So, reportedly, tagaan ako sang chief of staff nga position. Okay. So, more on Action Rex po sa palayaga ni Police Colonel Henry Viñas ang iya sining confirmation no less tanging confirmere sa Action Radio nga effective today i-relieve ni siya kag buwas kadlaw maga-report na sa dito sa by Pro 6 and after Pro 6 siguro Action Rex ang iya sining order dito narikta na siya sa Camp Crame bilang Chief of Staff sang National Operational Support Unit. Nagapasalamat lang si Colonel Viñas Action Rex sa mga city official
sa Bacolod nga nag-support sa iya mga Bacolod noon. At of course, hindi kibalipatan ng Action Radio, Action Rex nga nakatang man sa iya sang bulig sang nagpungko diri sa Bila City Director sang Bacolod PNP. And hopefully siling niya magabulo sa iya magapadayon sang nabili niya diri nga programa. Okay? Okay, why gito na, sir? Okay na. Kay Kerwin Villaseca ko, sir, dapat padugo-duguan mo ng imong pag-relieve kasi mo on promotion For promotion na Yes, Action Rex, no? Hindi man na malikawan kay pila na ganis Colonel Binyas? Ang sobra na guro 50, guro Action Rex Angay nagid man siya i-promote Gani man at least kalipay man ta ko ma-promote sa pagbalik dito sa region general sa. O no, wa ta kabalo kasi pila kadlo sa pwedeng mga regional director man. Gani sa PNP, no? So, pasalamat sa Action Radio, Action Rex, isa sa mga nag-support sa iya sining programa, although nga tiyang tanan, hindi man ma-place, may mga ari pagin man diri nga mga kaso sa Bacolod wala masolbar, pero hopefully, masolbar sa masunod niya diri nga successor bilang officer in charge sang PCPO. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric, mauna nag-report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Yari ng pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ngay dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Action Radio Bacolod sa luto sa imo Padayon Action Radio Salamat kisa pagservisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadampingan Padayon Action Radio Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayo Yes, Action Rex, gin-lockdown ining isa ka block o sa City Home Subdivision, Barangay 5, San Carlos City, Negros Occidental. Umpisa ini kahapon nga daw tungod lang sang pagpositibo sang isa ka pamilya nga may ano ini sila ka mga miyembro nga sabihin ang ila sining nanay isa ka maestra no kag may ara siya 5 ka mga kabataan. So gani Action Rex sunod pa si kay Dr. Anel Lores Portuguese nga isa sini ka block may ara ini mga 12 ini ka panimalay sa nasambit naton nga subdivision nga sa karon gin lockdown kag sa karon no ari ini ang anom gid ka miyembro sang mga ining isa ka pamilya nga dungan ini sila tanan nga nagpositibo kay sang pagka-check nila nga wala na sila pang sabor o panglasa sa ilang pagkaon kag nagabatcheck na sila sang trangkaso. So dayon nga nagpakuha gid ni sila voluntaryo sa swab test. So gani sa ilang pagguwa man sang resulta. So kahap sang Sabadong adlaw dito tanan nga dungan
ini sila nga nga puro sila gid nagpositibo. So gilaya ginasyonan ni Kapitan Ruth Abas ang Barangay 5 nga ipag-lockdown gid mismo ang among panimalay kag the same man sa iya mga neighbors ini nga sulod sa mga 12 ini ka balay dira sa nasambit naton nga lugar. Nga sa karon ginabantayan sa aton kapulisan kag aton nga BHW sa aton na Barangay 5 nga wala sa may makagwa kag sulod sa among lugar kag sa karon ang ilang mga pagkaon ginatagaan lamang sila sa isang rasyon sa aton nga City Health Office sa aton DSWD kag ang local government diri mismo sa siyudad sa San Carlos. Sa dugang napagkaroon sa Rex si Mayor Gustilo, si Vice Mayor Criston Carmona kag upod sa aton IATF ang aton nga mga doctors nga in charge sa aton diri nga COVID-19. So gani karon ara sila patigayon pa sa isa ka meeting, closed door meeting kay aton ina may balaan sunod pa sa kay Dr. Portugues kung ano ang mangin sunod nga tikang sa aton nga mayor sa natabo naman ini nga local transmission na ini Action Rex sunod pa sa kay Dr. Anel Lawrence Portugues nga nagdugang na sa 43 na imo nagkaroon sa 49 tungod sa nagdugang ining 6 ka miyembro sa pamilya nga naka-lockdown sa karon. Naga-report na rin diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon Stephen Fresquito, balita gikan sa San Carlos City. Matapos ang balita sa San Carlos, kadtuantang Cadiz, naka-standby si Aksyon Roger Gotib, may kangtanan sa 57 anyos nga lalaki nga nagapangatubang sang kasong border, arestado matapos ginserve ang warrant of arrest batok sa nasambit nga 57 anyos. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib, Jer. Action Rex, isa naman ka wanted person again na serbihan sa nga warrant of arrest sa mga katapos sa kapulisan sa bayan sang warrant sa buwan na seksyon. Ginpatigayon ini kahapon nga adlaw Domingo mga alas 3 takna sang hapon sa bayan sang Purok Sambag, Barangay Daga, Siyudad San Cadiz. Ang gin-aristar ginkilala kay Redor Hinoales E. Palmares o kon Palomar, 57 anyos sa ginaan kag residente man sa mga lugar. Suno sa report, ini siya gindako pagi sa isa ka alias warrant nga ginisyo sa nga korte sa RTC Branch 60 nagilagdaan ni Honorable Judge Joseph G. Amier, Executive Judge sa mga korte dito sa may siyudad sa Cadiz, nakapit sa Desembre 5, 2016 pa ang ini nga warrant of arrest nga may criminal case number 14-5173-C sa kaso ini sa nasiling na nga murder. Wala sang recommended nga bill para sa temporaryo kahalwayan sa sini nga suspitsado. Kaya siya karon ang detinado sa bayan sa Cadiz City PNP Custodial Facility. Iga turnover ini kuntani sa bayan sa Bureau of Jail Management and Penology, pero suno sa aton sining nga warrant sa buwan na section wala nagabaton sa mga gina-turnover subong ang BGNP tugod man sining COVID pandemic. So nagapamilin siya mayara sa may Cadiz City PNP Custodial Facility. Report gikan sa siyudad sa Cadiz una sa balita una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gotib nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon no Roger Gotib. Matapos ang balita sa Cadiz sa iluhan tanay balita gikan sa La Carlota kagiban gabahin sang Central Negros upod kay Aksyon Percival Villamor. Masaylo tanay sa Bago. 48 anyos nga lalaki gindako pagi sa warrant of arrest man sang mga kapulisan sang Bago City PNP sa kaso naman nga qualified theft. Yari ang report upod na kay Aksyon Percival Villamor. Pers. Yes, Action Rex, ang Bago City Police Station nag-conduct sang operation against sa wanted person kahapon nga adlaw kag dito sa may barangay Caridad, Bago City. Ang persona dire ginserbihan sa warrant of arrest ang aton kapulisan sa pagpamuno ni Police Major John Jewel Batos-Batusan upod ang alert team. Ang persona dire ginkilala sa kay Leonita Linas Isibul, 48 anyos, inisya pumuluyo sa Langka, Barangay Caridad, Bago City.
Ginserbihan ini siya sa warrant of arrest nga gipanganaog sang korte nga may criminal case number 20-7230 kag sa kaso nga qualified theft action Rex. Kag ining warrant of arrest gin-issue ni Honorable Judge Rinal Fuentevilla sang RTC branch sa 73 Sagay City. Kag ang ining warrant of arrest may pitsa sa tong bulan sang Hulyo 30, 2020. Kag ini siya may bail recommended ang korte nga para sa iyaman temporaryo nga kahilwayan nga 40,000 ka pesos aksyon Rex. Kag ang suspekaron ara na detain sa gyapon sa custodial facility sang Bago City PNP. Report live gikan diri sa Bago PNP ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon, Aksyon Radio. Bacolod man sa gihapon, patayon Aksyon Radio. Bacolod saludo sa imo, patayon Aksyon Radio. Salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros Sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, Aksyon Radio. Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio. Bacolod saludo sa imo, padayon Aksyon Radio. Salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansay anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdali na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyong, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon Ang Aksyon Balita, Banak, Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad, way nagid kita sang oras pa. Buwas naman ang iban nga wala ta malabutan sa aton sining pagpangalagad, no? Salamat gid mga ka-aksyon, standby na sa This Is My Life, sunod sa diri ginamang madugay. Upod na kay Aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sini ka-aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,